Sa number 2, Indi lisensyado nga dentist nga nagapangtakod sang braces ang ginakop sang NBI paagi sa entrapment operation. Isa ka pasyente nagreklamo sa National Bureau of Investigation Bacolod sang nagsalakit ang iya mga unto matapos magpatakod sang dental braces sa nagpakilala nga dentista sa Facebook. Sa entrapment operations ng NBI Bacolod, dadakpan sa akto ang 41 anyos nga si Karen Onyas de Villaluna nga nagatakod sang dental braces sa nagpakuno-kuno nga customer sa Barangay 4 sa Bacolod kahapon. Suno kay NBI Bacolod Agent in Charge, Attorney Renwa Baldovino, wala sang professional license kang hindi man miyembro sang Dental Association ang nagpakuno-kuno nga dentista. Ginpasakaan na siya sang kaso angon sa pagsupak sang Republic Act 9484 o kunang Philippine Dental Act. Na-recover kay De Villaluna ang mga dental paraphernalia. Suno sa NBI, 8,000 pesos ang sukot sang suspect para sa mga customer niya nga matransaksyon online. Barato ini kung ikumparar sa taga 50,000 tubtob 70,000 pesos nga ginasukot sa mga dental clinic. Ginalauman sang NBI nga madamo pa ang magatuhaw agud magpasaka man sang separado nga kaso batok sa suspect. Warning lang sa public na huwag silang magipag-deal dito sa mga illegal practitioner ng dentistry, mga fake na dentist dahil wala nang hindi nga lisensyado mga ito at hindi garantisado yung trabaho nila. Pagka magkaroon ng infection o may magkaroon ng health issue sila dyan sa mga oral health nila dahil nakikipag-deal sila dito sa mga peke na dentist,